Matapos ginpahalugan na ang protocol kag ginlift ang liquor ban, Iloilo City COVID team hugot nga magabantay sa posible pagdagsa sa mga tawo subong nga weekend. Samtang mga sinihan sa syudad, nagapanghanda naman sa pagbalik operasyon. Yaring balita nga atong gintutukan. Isa-isa nga gin-inspeksyon sang compliance officers ang tagsa ka residente nga nagasulod sa Molo Plaza kung may dala ang mga ini nga vaccination card. Bangod sang kalangkag sang pumuluyo nga magpa-picture sa Christmas lights, nagpasimpalad ang mga ini nga makasulod. Apang pila sa mga residente ang wala ginpahanugutan. Kinahanglan nga fully vaccinated ang mga tigulang. Sa kabataan naman, dapat may upod sila nga ginikanan. Ang makasulod lang ang fully vaccinated nga adult, ang may arasang single dose ng mga kabataan naton nga 12 to 17 years old. Ang kabataan naton pwede man makasulod as long nga ang 12 below nga kabataan pwede kasulod as long nga upod nila ang fully vaccinated nga parents o guardian. Pag-abot sa alas 9 sang gabi, sirado na ang public plaza sa publiko. Samtang talalupang dun man ang pagdamo sa mga tao sa Smallville Complex sa Mandurriao kagabi. Ini matapos nga ginpahanugutan na ang pag-inom sa mga kahulubong nga ilimnon sa pampubliko nga lugar. Ang mga bakunado lang ang pwede serbehan sa mga establishmento sang alcoholic drinks. Ginabantayan sang task force ang posible pagdagsa sa mga tao sa mga resto bar kag nightclub subong nga gabi. Considering nga amo niya ang first weekend nga kung sa diin ginlift na ang aton nga liquor ban diri sa syudad, so that is why nga inaplastar naman nato ang aton deployment para karon sa gabi. Nagapanghanda naman ang mga sinihan sang dalago nga mga mall sa syudad sa pagbalik sang operasyon. Natala na nga magasapol ang COVID team upod ang mga tagdumalahan sang movie houses agud maplastar ang pagsulundan nga ipatuman agud malikawan ang pagtaas liwat sang kaso sang COVID-19. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.